Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang health. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagahusay ka lang sang tiyon. Hindi mo ako malutos! Nagpangilat sing hinali. Dindo? Nona? Nagbugtaw ka? Nakabati ako sang tama katulog ang kadlaw. Si Saturno, nasundan niya kita. Dindo, nahadlok ako mo. Hindi ka magkadlok muna. Mintras ka upod mo ako, wala sa malaing matabo sa imo. Hunuson kong ako ng espada. Isara kong bintana sa salakyan. Sige. Anong buhaton mo? Nga ginhunos mong imo espada? Manawag ako diri sa salakyan. Ato bangon ko si Saturno. Ano? Hindi ka magwa diri, ha? Hindi ka magwa diri bisan anong matabo. Maghalong ka. O sige, diri ka lang. Manawag ko.
Bah, ang mga kabog, kadamo sa ila. Nagpadulong sila dire. Akong ila tuyo nga sila kayon. Bah, ara na sila. Mahanda ko. Ara na sa. Ara ninyo. Madamo nga kabog ang nagkakahulog sa duta. Ang tanan niya malambot sa akong espada. Wala siyang kabuhi nga nagatupa sa duta. Apong nagadulong sila sa tuman kadamo. Oh, do hindi sila maubos. Ano pa gano'n? Oh, abang hindi ako magampo. Hindi! Oh, Diyos ko, si Dindo. Padayon siya nga nagapakigbato sa mga kabog. Nagadulom ang ila kadamuon. Nahatlok ako. Gusto ko mabuligan si Dindo. Apang wala ako sa mahimo. Wala ako sa magamit batok sa mga kabog nga ina. Diyos ko. Hindi man pagpabay si Dindo. Hindi man. Hindi man pang itugot na magdaog ang demonyo nga si Saturno. Hindi man, Diyos ko. Ilang ka minutos na ako nga nagapakig-away sa mga kabog. Abang wala sila nagakaubos. Wala ako nagabatsyag sang kadlok sa ila. Ang tanan sa langon ko para sa pagigugma ko kay Nuna. Ang pagigugma ngay na among ginakuhaan ko sang kusog kag kaisog. Ay ba hindi ko pagtugtan. Masulit na natabo sila ni Hiner kag ni Elba Santo. Tugtom sa katapusan ni Tion. Siguruhon ko kabaslawan ni Saturno. Siguruhon ko nga siyang mapatay ko kag hindi ako. Samtang nagidugay ang pagpagigsumpong ko sa mga kabog, nabatsagan ko, amat-amat buhi ng akong kusog. Abang hindi, wala nagakadulang akong handom na magbato. Mabato ako mentras may kusog ako. Kag masarangan ko nga iwaras-waras ng akong espada. Mabato ako sa ila. Kag mahimo ko pa. Pugaon ng akong kusog. Pugaon ko ina. Karon, iwaras-waras ko pagid ng akong espada. Nagabatsyag na ako sa pagpalanakis ng akong mga tuhod kag braso. Ano ini? Kasi mabugto na nga akong pagginawa. Apang nakita ko, ngamat-amat man nga nagadyutay ang mga kabog. Ganit piliton ko nga mapatay ang katapusan nga guban nga masalakay sa akon. Hara na sila! Haring inyong! Wala na. Naubos ko na sila tanan. Naubos ko na mga kabog. Naubos ko gid man sila. Hindi. Si Saturno. Ano siya? Ano na? Nagadulong akong panulak.
si Saturno. Madasig nga nagapadulong sa iya. Magawa ko diri sa salakyan. Ang espada, kuhaon ko kay Dindo. Ari! Bilkuha mo ang espada, mahal ko! Nga pala nga hindi mo na lang kami pagpabayaan nga magmalipayon! Nagahigog maanay kami! Gani untat din ang paggamo sa amon! Mas magamalipayon ka sa akon, Luyo. Tungod buhaton ko ikaw nga reyna. Magaluhod sa imo ang tanan nga mga tao. Tungod mangin ulipon naton sila. Kita ang magahari sa bugos nga kalibutan. Kag hindi ka magkabalaka. Kung ang nawungay na ang gusto mo, agawon ko'y nasa iya. Hulaton mo lang nga mabugos ang akon lawas, kag mauyatan ko ang simbolo. Siguraduhon namon nga hindi ka magmadinalagon! Hindi magpasagot si Dindo nga makuha mo ang simbolo! Tungod hindi niya pagpasugtan nga maagaw mo ang inamong! Wala sang iba niya ginahandom ang niya kasing-kasing, kundi ang magbandinalagon ang paghigugma nga ginapakigbato namon! Gusto mo bala nga pati ang iya kasing-kasing agawon ko? Sige. Sa iya ko naman gihapon kuhaon ang mangin kasing-kasing ko. Sapat ka! Tuman sa imo kalain! Maabtik siya naglupad palayo. Sang ginatake ko siya sa espada. Sapat! Palayo! Palayo! Wala ko na nabatian ang tingog niya. Kag nadula siya sang hinali. Wala na siya. Ang makita ko na lang, among madamo nga patay nga mga kabog sa duta. Diyos ko, kalain sang kakulba nga ginabatyag ko. Base kung ano naman ang masunod niya nga buhaton. Apang kinahanglan ko nga magpakaisog. Kung mahimo ni Dindo ang magpakigbato, masarangan ko man yung buhaton ina. Hindi na normal ang amon yung mga kabuhi. Apang ibalik namon ina sa kinaandan. Kag mabulig ako kay Dindo sa kutob sang akon masarangan. Si Dindo, asikasuhan ko siya. Ibalik kong espada nga inisuludlan. Kag tinguhaon ko nga madala siya sa salakyan. Halos wala ako natulugan sang bantay kay Dindo. Kag-aka na. Ang maayo pa, isandi kong akong ulo sa salantikan. Kagpiyungon sa makadali ang akong mga mata. Ba, sino na? Nagapungko
nagapungko siya sa pulungkuan sa sarakyan. Samtang ako, nagahigda. Kag nagaulon sa iya mga paa. Nuna? Nuna? Dindo? Ay, salamat kinikabugtaw ka na. Mabangon ako ha. Ano mo lang natabo ha? Mayo lang kay luwas ako. Nadulaan ka sang pangalibutan. Matapos mo nga maubos pamatay ang mga kabog. Uy. Atakihon ka na kuntani ni Saturno. Apang nakapalapit ako dayon sa imo. Salamat. Salamat ko na mo. Nona. Salamat kay luwas kita ha. Salamat. Apang hindi siya maguntat. Tubtub hindi niya kita malutos. Hindi natin pagtugta niya mataboy na. Tinto. Sige. Kinahanglan mong pahuway. Basi ko na nung matabos sa imo. Makita ko sa itsura mo nga tuman gid ang kakapoy nga ginabatsyag mo. Kaga amo man ang katuyo. Gani, napinsaran ko nga magbalik na lang kay Lula Anita. Magpabiling ka na dito. Samtang nagapadayon ako sa pagpangita sang simbolo. Hindi. Maupod ako sa imo. Hindi kita pwede ka magbulagay. Han, palihog. Sunta lang ako, ha? Kinang niya mapabalik na to ng imo kusok. Kagkabaskok, okay? Kung sa bagay, husto ka. Hindi pwede nga magpaluya-luya ako. Pananglit ka magpakita naman sang hinali si Saturno. Gusto ka. Ano ka? Malakad na kita. Sugatong ko lang ikaw karon sa hapon, ha? Kaya kung nanugin man na matabo, matapos ang adlaw ngayon, mabalik na kita sa syudad. Asikasuhon na rin naton ang nagahilapit naton nga kasal. $50,000. Amo ini ang ginhatag sa akon ni Jumar bilang bayad sa akon sa pagpatay sa yamangin bayaw nga si Dindo. Amo lang sinikadali sang kwarta para sa amon nga mga hired killer. May gamito naman ako sa akong bisyo. Druga, alak, sugal, kag babayi. Hindi na bago para sa ako ng buluhaton ngayon ang pagpatay sa tao. Ang katumbas sang pagpitik ko sang gatilyo. Para nga maglubong sa lawas ang tao ang balas ang pusel. Daw kasubong lang nga naghampak sang lamok nga nagadapo sa braso ko. Wala na ako'y nagabatsyag sang kaluoy. Wala na ko sang labot kung may pamilya man nga maluha sa mangin biktima ko. Ang importante sa akon, amo nga makahigda ako sa kwarta kag madagan sa sabat ang pagkinanglan sa akong lawas. Propesyon ko na ang pagpatay kag kasubong sa pagkaadik ko sa mga babae. Sa alak, sa sigarilyo kag druga. Ginapangita na inasang lawas ko. Kadi kinanglan ko nga magpatay. Kag nabatyagan ko nga ginakalipay ko inasamtang ginabuhat ko ang pagpatay. Kag isa pa, nga nagakalipay ako kung makapatay ako sa dako nga tao, inang kilala sa susunod. Siguro tungod mas dako ang bayad sa akon. Kung mo sina, nga mga tao ang ginapatira sa akon. Kag nalipay man ang akon mga kliyente, tungod matinlo ang akong trabaho. Wala ko sa ginadagdag magluwas lang. Kung ang kliyente ko ngayon na, ginapapatay man sa akon.
Magabian sa Dagrinyos pagkamati ang batahumang sukon sa tansubilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo
kombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Llanes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo. Hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saan ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi.
hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon na sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher. Number 1 Basta Radio Bongo. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Ronel, nga ginpasakop ni Japi lang, hagaton man kinhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sadto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back there.
I know I will love someone new. Abimuhan? Hindi mapulong ang kalipay nga ginabatyag ko subong. Pareho ang ginabatyag naton, Han. Ba, ang cellphone ko. May nagapanawag. Madali lang, ha? Ba? Si Jason? Hello? Jason? Hello, Nang? Sorry kung naistorbo ko ikaw, Apang si Lola, gindala ko sa ospital, Nang. Kaya hinali lang nga naghuot ang dugan niya. Ano? Ari kami dito subong, Nang. Inaatipan naman siya sa mga doktor, Sige. Makadto ako dira subong gid. Bye. Ano kuno? Han, si Lola Marina, ato sa ospital. Gindala siya ni Jason dito. Kaya hinali lang kuno nga naghuot ang dughan niya. Ano? Palihog. Kadtuan naton siya. Dali. Sige, mapaalam na ako sa pagkaisa ko. Kadtuan naton si Lola Marina sa bungid. Kamusta na si Lola? Sa din siya? Ato na siya sa pribado niya nga hulot, Nang. Kana mo, ako nang bahala sa mga kinahanglanon niya. Nasugilanon ko na si Doc Dave. Stable naman ko nung kaimtangan ni Lola. Ay, maayo ko na mo. Sige, Han. Asikasuon ko anong kinahanglanon niya, ha? Buligan ko ikaw. Okay lang ako. Sige. Ay, salamat kay okay na siya. Kung natabo nga may malaing natabo sa iya, basulon ko gid ang kaugalingon ko. Kung nga nagdistansya ako sa makadali sa iya. Amo na ining kwarto niya. Buksan kong portahan. Si Janos. Ari siya. Ibutang kong akong mga dala sa sofa. Kamusta si Lola? Kinuyata niya sang hinali ang kamot ko. Kagdaw akig ang tagway niya. Janos, ano ka ba na? Karika. Dito kita sa guwas ang kwarto ni Lola. Janos, ano palang problema mo? Ha? Nga wala mo lang ginanambit sa akon. Nga may balatian gali sa kasing-kasing si Lola. Buing kamot ko. I told you. Madamo na sa ginabatyag sa lawas si Lola. Apang regular man ang check-up niya. Kag may mga maintenance na siya. Ba? Kagamoy ng rason kung nga ang ari siya diri subong sa ospital? Ginasiling mo bala? Nga ginpabayan ko si Lola Marina? Ha, Janos? Wala kita sang kontrol sa sitwasyon. Kag amuman ang mga doktor. Ang mga nurses kag iban pa nga staff sa ospital nagatulog sa amon. Wala pa kita makatapos. Kita mo gid lang. Kinbayaan niya ako diri sa kuha. Hindi nila ako magbalik sa sulat. Samtang ara pa siya dira. Ang maayo pa, makadto na lang ako sa nurse station. Kag mamangkot sang kahimtangan ni Lola Marina.
At last, makagwa ka na ginman diri sa ospital, ha? Oo, Mariel. Kag nagaplano ako nga mahiwat sang kasadyahan sa asyenda para mapakilala ko sa mga pumuluyo ang akon mga apo. Ikaw ang bahala, Lola. Buligan ko ikaw sa paghanda. Ato ng mga bisita. Kakaina pa ako diri sa kwarto. Nagpaway ako sa makadali. Kaya na sobrahan ako sang inom ko sang wine, eh. Anaga, ang maayo pa. Makato ako sa terasa. Mapahangin ako dito. Dito ko hulaton ang tawag ni Ronel. Mariel? Nang? Nakabugtaw ka pa gali, Nang? Oo. Nang imo man ining isa ka butilya sa berwa. Salamat. Wala ko magunahuna nga maabtan ko ikaw diri sa terasa. Wala pa ko ginatuyo, Nang. Oh, ba? Gintulok niyang singsing sa kamot ko. Engaged ka na gali, Nang? Oo. Ikaw? Kamustang pagpangaluyag mo kay Zia? Daw ka budlay, Nang. Pero okay lang, ah. Good. Jason! Ginapangita ka ni Lola Marina. Abi ko nagkakatulog na siya. Nang Mariel, madali lang, ha. Katuan ko anay si Lola. Okay. Ikaw lang na balat diri kay Manang Mariel, ah. Mabalig na ako. Hindi ka mo maghalin diri, ah. Hindi ako komportable sa presensya ng lalaki nga ini. Matapos ang amon paglalisay sa ospital, wala na kami nakahampala na iliwat. Nagkuha siya sang beer sa icebox. Mariel. Ang bahin sa natabo sa ospital. Sorry sa nabuhat ko. Nahinalian na ako. Pagtuman ang kabalaka kay Lola. Gani nagahambal ako sang sadto sa imo. Wala ko maningin paminsar. Nga ikaw galing nagatipan sa iya. Kag nagaulikid sa iya. Sang naghalin ako. Ni wala ko man lang gana ikaw na pasalamatan, eh. Maayo kay nakahibalo ka. Mariel, salamat, ha. Mapatawad mo pala ako. Hala. Hindi ako makahibalo sang isabat ko sa iyo. Kamu, Mariel. Nanginsuod man kitang mag-abyan sa mga bata pa kita. Kag nangin mag-abyan man kita dayon dito sa hotel. Husto, tubtob nga ginhalukan mo ako. Kung wala mo lang kung tanig buhat ato,
Kung tani, nangin mag-abyan kita liwat. Kay wala mo man kinhungod nang wala dayo nagbalik sa asyenda. Hala. Kinataya niyang iya kamot. Okay. Salamat ha. Si Ronel. Nga pala nga wala siya nakapanawag. Na-miss mo ng boyfriend mo? Yes. Small world, hindi ba na? Nakita kita sa syudad. Apang wala man lang natong makilalang isa kag isa. Nga wala mo ginsugiran si Lola Marina. Nga nakita sa syudad 6 months ago. Nga nagpakuno-kuno ka. Nasubong nakita ay liwat. Sugod sa ginkuha ka sa maginikanan mo. Tungod hindi ko malimtan yung ginbalibaran mo ako. Wala ko nanad sa rejection, Mariel. Tikalo nagalisubong ang tiyanos nga nakilala ko sadto. Wala pa balagi hapon na patawad ni Papa mo si Lola Marina? Magpati ka sa akon. Ginimo ko ng tanan para lang makumbinsi si Papa nga magbalik dire kag makigareglo kay Lula. Apang matigang kasing-kasing niya. Gani sa subong. Ginpabayaan ko na nanay siya. Amo gali? Mariel, nadumduman mo atong last time nga nakagsugilanan kita sa hotel sa syudad? Anong bahin sadto? Hinali ko nga nadumduman ang natabo. Sa tong katapusan nga adlaw sang amon seminar dito sa syudad, nakikita siya sa akon. Pwede ko ba ikaw mabisitahan sa inyo? Para ano? Sana siling ko na. I really like you, Mariel. No. Subong pa lang, ginasiling ko na si imo. Wala ako nagapati sa long distance love affair. Gani, hindi ka nalang mag-usik sang oras sa akon. Apang makakita pa kita sa pagi. Para nga mag-work out ang tanan. No, Janos. Ikaw na mismo nagsiling, ha? Nga ato sa States ang kabuhi mo. And just in case, hindi ako magbiya diri sa Pilipinas para lang sa imo. Apa nga? It's my choice. Hindi na lang kita mag-usik sang oras sa kada isa. Tungod end to end, mahilayo ay manggihapon kita. So, this is goodbye? Yes, Janos. Ako. Kagkaroon nga nakahibalo ako nga buhi pagali si Lula. Willing na akong magtiner diri sa Pilipinas. For the rest of my life. Wala ko malimtan nga ginbalibaran mo ako sadto. Tungod temporary lang ang pagtiner ko diri. Apang sa karon, matiner ako diri for good. Mahimo man kita nga. No, Janos. Mariel? Hindi lang inang rason. Wala na kami sang relasyon siya to ni Ronel. Apang, ginahigog maghihapon namo ng isa ka isa. Kag nagpangako ako, nga hulaton siya. Apang nagbalos ka sa mga halok ko sadto. Isa ato kadako ang sala. Oh, Nang? Namiss bala ninyo ako sa pagsugilanon ninyo? Oh, wala. Anong ginambalan ninyo? Ang bahin sa among childhood memories. We grew up together, Bor. Sige ba na, sugirin ninyo ako sa bayan pagidira? Sige na. Sure!
mga sugat mo sa idalong? Oh, baw kamapalaro na gid sa imo ya ba? Bisan wala diri si Doc Ronel, pero may gwapo gihapon nga sugat sa imo. Buang. Sige mauna na ako sa imo. Nakahibalo ako. Ang si Jonas ang ginatungod niya. Well, makasiling ako nga nangin mag-abyan kami liwat. Pero sigido gid siya nga sugaton ako. Bisan pa nga ginadilian ko siya. Kido kasubong pala nga nagkapangaluyag siya sa akon. Apang wala ko lang ginapatulan. Kung aga, mahimo ko siya nga masalisihan. Apang hindi na ako makabalipad kung hapon. Kaya ginasugat giniya ako. Kag wala ako nagapati sa ginabalibad niya. Kaya ginasugo siya ni Lola Marina. Kag wala sang buot silingon ang ginabuhat niya. Padiretsyo na lang ako sa labi. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Ronel, nga ginpasakop ni Japilang, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sadto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kun shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if
you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kaminga ukon kalipan. Recuerdos sa kasaysayan. Ang pangako. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang pangako. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Frances! Frances! Nay? Ay, ari na ako, Nay. Nay, nga gintampa mo ako. Ano ang ginhimo mo kay Donato? Oh, nga anong ginhimo ko, haw? Hindi na siya kuno magkadto diri. Kag nagsiling siya nga daw sa buang ka. Kag dapat ka kuno nga ipatanaw sa manugbulong. Maldito ka, Ginoo. Kimpakahuyan mo ako, Francis. Ano ang ginhambal mo sa iya, ha? Ba, wala Ginsabat ko man lang isang maayong ginapamangkot niya sa ako, Nay. Ginpapati mo siya? Ngalain ka, ulo? Ha? No? Wala Agay, Nay. Kasakit sa pagtampa mo sa akon. Ginpati ko man ang gusto mo, ha? Oh, karon! Tampaon, taliwat! Bunon ko na karon nawong mong ina mo! Nagasobra ka lagi dyan, Nay. Nga ginapatigayon mo ko sa mga lalaki nga damo asawa kag mga anak. Nagsiling si Donato na bulagan na niyang asawa niya. Kag ikaw among ipakilala niyang asawa. Ang ginhimo ko para sa kaayuhan mo, Francisca. Iloy mo ako, kag ako ang masunod. Hindi ka pa gani makapamana sa tuig nga ini. Paabuta ang akon buhaton nga silot sa imo, Francisca. Nagbanogad ang guya ko sa ginbuhat ni nanay nga pagtampa sa akon. Nga ba lang ang musa ng ginabuhat ni nanay sa akon? Hindi na ako makaantos. Malayas na ako, diri. Papang, kung maghalin ako, paano si tatay? Nagkaibalo ako. Siyang paok pa ni nanay sang kakig niya kung wala na ako, diri. Diyos ko, anong buhaton ko? Buligi man ako. Day Frances, maobra ka na sa shop? Kung mag-abot si nanay kag mamangkot kung diin ako, isiling mo nga, makadto na ako sa shop, ha? Pero, mabakala na ako sang bisti ko sa syudad. Oo, Day. Wala ka na sang pantalon, kagintot da ni nanay mo. Oo, Rosa. Ay,
Lutuan mo siya sa paborito niya nga pagkaon, ha? Nakita mo man, kawala siya sang gana magkaon. Oo, Manday. Ano kay naakigan siya permis ang imo iloy mo? Nga amo na siya yahaw? Malakat na ako, ha? Baka na lang si tatay kung magpauli siya sa panyaga. Oo, day akong bahala. Sige, amo na ako. Ato na siya. Kaayo man ang ining si Inday Francis mo. Amo ina ang wala akong maghalin diri. Kay ti, maayo man ang ila pagkabig sa akon mo. Kadason, maayo man ako magluto. Po ining si Inday Regina ya, amo niyang problema. Gano-ano ni siya man? Dulain ulo. Karami sang hangin diri sa wayang. Kadagbutig ako kay Rosa nga malakat ako sa syudad. Apadagapugok gihapon ang dughan ko sa ginahimo ni nanay sa akon. Ginapikos niya ako. Hindi siya maluyag nga mag-obra ako sa furniture shop. Anong malain dira? Ginapilit niya ako nga magpamana kay Donato. Gano sa sapat ang batasan sadto. Ay, ato ang bato. Nga masami ko ginapungkuan kung magkadto ako diri. Agadong pautwas ang kalain sa nga akong buot. Dito ako mapungko Malakat ka na, Jandro, anak? Oo, Nay. May kuloon pa ko nga mga materials sa isa ka balaligyan dito sa syudad. At ti timing, gid. Nagpadulong diri kay na si Cindy sang tinula nga manok. Isudaan mo kuno ina kung magkaon ka sang imo nga pamahaw. Si Cindy? Kadamo na sa pagkaon nga nadulong niya diri. Kag basi hindi na para sa ako, Nay. Basi para na sa imo? Hindi para sa imo ina. Kag wala mas malain dira. Girlfriend mo na siya. Kag wala pa bala ka mo sang plano nga magpakasal? Pakasal? Saan matabuhin nga, Nay? Hindi ko girlfriend si Cindy. Mag-abyan na kami nga duha. Hindi mo siya girlfriend? Ay, di. Nga masami ka mo nagaupod. Nagapangabay lang siya sa ako, Nay. Opdan siya. Di hindi man ko makabalibad. Pero hasalan dira, Nay. Kag wala na. Anak, nga hindi mo nalang magtuod-tuuron sa Cindy. Mabuot siya. Kag matahom pa. Kag kung siya ang napilian mo, sugot ako. Nay, abyan ko lang na iya si Cindy. Pero anak, basi kung tumbuyon niya ako, kung magkaon ako sa pagkaon nga ginahatag niya sa imo. Di kundi hindi ka na magbato, Nay eh. Basi kung maakig siya. Kayuha lang pagbalibad, Nay. Makangop gidi na siya. Diyos ko, ginatagan man ako ni Jandro sang problema. Wala man gali sila sang relasyon ni Cindy. Pero, sige man niyang batod ka sa pagkaon nga ginahatag niya kay Jandro.
Paano ko siya balibaran man kung mag-amo sina? Kay hindi man gali sa makatilaw sa bata ko. Ay, Diyos ko. Ano na lang iniman? Madali-dali ako sa paglakad. Basi ko maitugon sakon si Mr. Alegro. Oh, ara naman siya, oh. Inang babae nga nagapungko sa atubang sang suba. Kag nagapungko sa bato. Pero wala ko pa makitang nawong niya. Kag sa tiyon nga ini, nagapungko siya. Kag daw nagahibi. Makita ko pang pagtayog sang iyabaga. Sino ayan siya? Makaluluoy man. Ang mayo pa. Palapitan ko siya. Ari na siya. Nakabatisa sa akong pag-igam. Kag nagbalikid siya. Kag nakita ko sa iya mga mata. Nakibot siya. Sino ka? Kakwan. Nagalabay lang ako. Kag nakita ko ikaw nga nagahibi. Bah, wala ko yan nagahibi. Nagatanaw lang ko sa mga isda na nagalangoy-langoy sa tubig. Amo gali. Siling ko, basi may problema ka? Gusto ko lang nga makabulig kung masarangan ko. Kwan, wala ako sang problema. Ako si Frances. Frances Escobar. Escobar? Inang tag-iyas ang Escobar Furniture Shop? Oo. Ako si Jandro. Jandro Vinya. Nalipay ako nga nakilala ka. Ay. Gintaya niyang iya kamot. Dahon ko ina. Amo man ako, Francis. Dari ka man ba na nag-a-estar? Oo. Kwan. Dari ako nag-a-estar, oh. Inang nagakubay nga pamalay nga ina. Project ina sa gobyerno para sa mga tao nga hindi makasarang sa pagbakal sa dalagko nga mga balay sa subdivision. Kwan, uhulugan ina. Kag sa kaluoy sang Diyos, malapit ko na maimpas ang hamon balay. Maayo ka pa. May kaugalingon nga balay. Amo lang abi ng masarangan ko eh. Hindi pareho sa imo nga may mga dalagko na nga pagkabuta nga mahimo sandigan. O gali. Gin ka nagkatrabaho, Jandro? Dito lang ako sa Viva Foundry Shop. Driver ako. Nagahakot ako kag ginadulong ang ginapamakal nga mga kalamiton dira. Gali. Nalipay ako nga nakilala ko ikaw, Jandro. Sige. Mauna na ako sa imo ha. Kay hapon na ini. Sige, Franz. Ato na siya. Nagpakadto siya sa piyak ang dalan. Pakadto man siya sa syudad. Babantay siya siguro sa lakyan pakadto sa syudad ay. Hulaton ko na lang ang makasakay siya. Kagamo man ang paglakat ko. Wala na sang ginadusong ang lalaki si nanay sa akon. Diyos ko. Kabay pa nga.
Hindi na niya ako pagitanyag sa lalaki. Nga hindi ko man maluyagan. Ba, hinali lang nga. Nagsunod sa kaisipan ko si Jandro. Nakita ko nga mabuot siya nga tao. Kag wala siya magkomentar sa akon magaras ng kamot. So magkamustahanay kami. Kadagatrabaho siya sa isa ka foundry shop. Nag-estal sa isa ka balay nga project sang gobyerno para sa mga tao nga hindi makasara magpatindog sa dalagko nga balay. Apang pasalubihon ko na lang nga mag-estal sa payag. Sang sadiri nga wala ko sang kalinong. Kag pulos kalain sang buot lang ang ginabatsyag ko. Apang hindi ko mabayaan si tatay. Nakaibalo ako nga makaluluoy lang siya kay nanay. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang pangako. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding,
ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sang allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang
Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories,
4 grams ang protein, 1 gram fat, kag 12 grams ang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa taknang alas sa 11. Yari na nga ginaulata sa ngatan sa mga maukod ang mga entry senders sa sa nga promo adri sa 1-2 Panalo Part 23 ng Bomba Radio 1 Star FM. Yari nang isa sa na sa mga daily draw winners sa buong adlaw sang Biyernes. Siya ang makabaton sang 500 pesos nga cash kag gift pack nga nasulod sa balde sang Oroca. Dini nga gift pack nagabalor sang 720 pesos. Basta makaabot ka diri sa sulod sang ano makaoras so kon tubtob alas 5:44 karon sa hapon. Ang atol sa nga winner na gamit sang Birch 345 bilang proof of purchase taga Banwa sang Murcia diri sa may Negros Occidental. Taga Murcia, Negros Occidental, congratulations Cheryl May Villapa. Cheryl May Villapa sa Murcia, Negros Occidental. Ikaw ang ato na sa nga winner alas 11:44 subong nga udo. Mera ka sang tubdo alas 5:44 karon sa hapon sa mag-claim sa mga premyo diri sa estasyon sang Bomba Radio. Magdala gid lamang sang duwa ka valid IDs. Ipa-photocopy mo nga dan pero dalon mo gid diri ang imong original ID. Sa liwat, Cheryl May Villapa. Congratulations! Himos na!
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippines Standard Time, 46 minutos sa nakaligada sa tak ng alas 11 sa udo. Welcome diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bomohanay sa udo sa mga adlaw sang Biyernes sa pet sa 15 sa bulan sang Nobyembre sa mga tigdo